Kay nasang aga nagatag kita award sa madamo nga mga Latin honors ta nga mga uswag scholars nga graduates, no. Ang iban gani nag signify nga interesado sila maobra diri sa City Hall, so matamat na sila kadto diri pang-assign ta sa mga departments nga kinahanglan tawo. After sina may araman kita nga mga kabataan nga sa Mayor's Sports Academy, no. Sobra 1,002 nga kabataan, lain-lain nga sports, may tennis, may football, may boxing. Ang ini nga sports academy kadako gid sang bulig sa aton nga kabataan kag kadamo na sang aton nga mga athletes. Nga ato na to sa Manila ang varsity na, no, sa volleyball kag sa mga iban. We will continue with this program kay para sa aton dako nga bulig para sa development sa mga kabataan. Ang aton isagid ka importante gid siguro nga ginatutukan subong amo ang aton nga PPP upod sa SM Prime. You will note that it is not only Iloilo City that has entered into PPP projects. Madamo nga mga munisipyo, no, because gintulod na ginman sang national government nga ang mga LGUs pangita sang partners pagi sa PPP. And kaina may nakitaan gani kung isa ko ka Viber group nga gin-report nga ang mga PPP projects nga mga local government ari ang Taytay City Control joint venture subway sa Makati City, ferry sa Bataan Province, transport terminal sa Batangas City, seaport ng Aklan, Cadiz, water supply and distribution sa Camarines Sur Province, joint venture, mini hydro, San Luis Municipality, joint venture, nasunod na aton nga public market redevelopment, Iloilo City, lease, public market redevelopment, Tanawan City, BOT, public market Mandaluyong City, bill transfer at BOT, town center Valenzuela City, joint venture, slaughterhouse Tarlac City, rehabilitate, operate, transfer, reclamation Pasay, Parañaque, Manila Cities, joint venture, property ventures development Cebu Province. Gaplano pakitagan ni isang PPP man sa waste to energy, PPP man para sa reclamation, hopefully ang slaughterhouse ta may ma-interest, but we are ready to handle the improvements kung wala naging man ma-interest, pero ti kabay pa may ma-interest. Kahit ang PPP gina-recommendar gid subong sang national government, sang NEDA, kag sang iban nga sa amon sa League of Cities, no, bisan sa League of Cities namon PPP among ilang nga gina-recommendar. Napadala sa akon ang schedule kay may visioning to ang mga League of Cities nga mga officers sa Cebu. Ang isa ka importante nila nga topic is PPP, no. Kag inimbitar nila to si Manny Pangilinan para may istorya parte sa PPP. Ang grupo ni Manny Pangilinan ang proponent sang aton waste to energy diri sa aton sa city. Ang markets is only one of the components nga ginaobrata kay ang tanan nga ginobrata subong gina-improve ta mga
aton nga mga plaza, ang aton nga schools, ang daycare centers, ang health centers, ginaubratan ni tanan because we want to bring Iloilo to the next level, no? Amo na nga ang aton sa market sa dugid ka importante kay ang SM Prime will only be leasing a portion of the market. Ang SM Prime is not leasing the whole market. Muna dapat klaroon tanong portion lang na iya para nga butangan nila sang save more. In exchange, ang iyang rentals pobraya ang bilog ta nga market. And sa ginambalto ni Mr. Jeffrey Lim, ang presidente sang SM Prime, they are ready to spend up to 3 billion, no? Para sa duha ka markets. Ang aton gani nga computation sa lease para sa duha ka markets is only pila to 900 plus million, no? Pero they are ready to spend up to 3 billion kay butangan nila waste water treatment plant, butangan nila water system, kayo nila drainage, may mga CCTV kita, may nami kitang mga CR, and ang stalls ang aton nga ginaliwat-liwat gid ang tanan makabalik. Waay man sang rason nga hindi magbalik ang mga vendors naton. May na-file nga kaso, we are ready to present our defenses. Karon sa hapon, the 1:30 may raffle. Dasonti, tanawon ta kung ano ang desisyon sang judge nga kung diin ina matupa. So I'm ready for questions. Thank you, sir. First question, Sabian. Morning, Mayor. With regards sa PPP, na-confirm na ang lease agreement ng City Council, Mayor. Anong next steps ini? Na-confirm na ang lease agreement sa City Council. Ang next step, i-finalize na ang design ng SM Prime. And as I have said, we will continue to consult the vendors kung ano ang ilang mga concerns kag ang issues nila. And even in the consideration of the design, we will talk to them para nga masiguro nga waay sang objections sa halin sa aton nga mga vendors. After the design, we will have to agree kung diin ang ilang temporary nga lugar para sa ilang mga stalls. Ang nabalaan ko lang yan nga sigurado ko ang sa Central Market nga dira sa tubangan sang UI. Ang sa Terminal Market, way pa ko kabalo kung diin gidman, pero dumduman ko sang una sang ginumbra ang Terminal Market. Kaya mo ginto pagsulod ko nga alkalde, ang temporary nila nga mga stalls ara sa Mabini kag sa De Leon. Follow up lang, Mayor. Nakakuha na ang SM Prime, Mayor, sang permits nga kinahanglanon nila to start sa construction? Way pa, kahit way pa ta design. Once nga may design na, then when you go to the office of the building official, you have to submit your design, no? Way pa kita design nga na Historiano Foods sa SM Prime. As I have said, ang tanan nga mga issues kag ginapalabot sa mga vendors iupod na sa pag-finalize ang design. Just a follow-up, Mayor. Mga saan-o ni siya, Mayor, ang timeline naton nga matapos ining design, nga may final na kita nga design? So, it will take some time, no? Kaya ang ara na subong sa SM Prime, they will have to consult their architects and engineers. Once nga may ara na natin, konsultahon ko naman ang mga vendors. But I think as much as possible, they would like also to proceed, no? Kaya gusto man nila dahil magsugod sa project. But ang construction, Mayor, makastart ayhan kita with before matapos ang tuig ni? Hopefully, no? Kaya 2 years ni. And kung makastart sila within this year, 2022, then before the end of 2024, tapos na.
And kabay pa inupdanay na lang sila tanan, no? Kay ang ibanta nga mga markets, may jutay naman lang to, may ang balaan ko sa lapas do insulation na lang tong ginambutang. Tapos ang kuryente, ang haro daw umuman, after sina masaylo na sila kag makasugod na ta. Medyo mapos ang sa Arabalo, kaya ang ilang temporary stall sa sulod sa gym. So why na sila problema, no? Nag-ubra na lang sila to sa mga tables nila. Kanti may mga CR na nga available na dito sa sulod, no? Pero ang sa haro kag sa lapas na budlayan sila. Ang DPWH sari man diri sang nagligad nga Biyernes para sa Mandurriao, kay gusto man sila makasugod na sila sa Mandurriao. Kita gadali naman parang by the end of 2024 tapos tanantang plaza, tapos tanantang markets, kag brand new na ang tanan nga makitaan ta. Ang akon lang update sa plaza, nag-meet ko sa contractor sang Haro Belfry last Friday, kag ginpabalo sa akon, target nila still is September 15 matapos nila tanan. And may bag-o tong statwa ibutang nila sa kay Gamboa bala. So duwa na to, si Lopezaina kag si Gamboa ang statwa sa Haro. So September 15 Haro matapos na. Pero una lang naanay ang Belfry, ang Lopezaina, shrine kag ang bandstand, kay ginatapos pa ang mga iban para sa phase 1 ang aton dira bala nga lugar, kay ting lapit bala sa Belfry hindi pa matandog subong kay may quarters pa ang mga workers ang Belfry. Ato ko to sang nagligad man nga semana gintanaw ko man. Another question or the same topic? Sige. Sir, going back sa PPP, considering nga may ongoing case, maka-affect ini sir sa mga processes subong nga ginahimo sa SM to city government? Waay man, as long as there is no temporary restraining order and no injunction. Pero para sa akon, duway naman i-restrain or i-enjoin kay napirmahan na confirm na sa City Council. So, there is no more action that should be enjoined. No? Kaya it's a fait accompli. Morning, Mayor. Maas lang ko if ang mga vendors bala nga nag-file sa isang kaso, wala sila naka-consult or naka-istorya sa imo before nga ipatigayon ang ining PPP agreement? Why ko kabalo bala kung sino ang member ni Rex Donasco. But si Rex Donasco ari diri sa kwarto ko sang naga-consultation kami. Nakita ko gid siya sa akon nga mga mata nga ari diri sa akon nga kwarto during the consultation. So it's not true. And may allegation man kung nakitaan nga siling nila ang Iloilo Business Club kuno ay na-consult. May ara kita endorsement sa Iloilo Business Club. You know, Iloilo Business Club was among the first to endorse this project. So abot kundi na ginakuha sa mga ini nga mga allegations, no? Siling nila maapektuhan sila because ang ini nga market ma-improve. Pero ang Iloilo Business Club was the first nga nag-endorse, no? Salamat ko gani kay Mr. Terence Oigongco. I think he was even interviewed over some radio stations. Ang akon lang ang isa, siguro, tanon ta, ako sang hindi pa kumasako, nagapanindaman ako sa Central Market, no? Why ko ga sapatos, ga tsinelas ako kung maninda ko,
Kay kung magsapatos ko, basi madanlog ako. You know, let us not fool ourselves. Tanan kita nakakadto dira. Kung may bisita kita nga alin sa Manila, no, ya gani kita magdala dira kay ti kung gusto sila mabakal pinakas, bakal sila sang balingon o kung uga, no, ya man ta magdala da kay ilang mga sapatos mahigkuan, mabasa, musina, no. And I have been to other markets. I've been to Marikina market, daw ka nami man to katinglo, kasanag, kung magulan daw ay man nagatulo, no. So, you know, there are really issues that should be addressed in the markets, and that is probably the reason why we're getting a lot of endorsements, even from the doctors, the lawyers, the business community, mga jeepney drivers, kag-hospital, no, you know, ang Dr. Pedregosa, ang dira sa doctors, ang si Sister Arcelita ang St. Paul's, you know, even the hospitals are endorsing this. So, why man anyone can file a case, but let us also be more circumspect, no? Development in isang syudad. Mayor, as of now, sabihin na kita nga stage sa project. Ano ng status niya? Ang status na confirm na ang agreement ta. Ang sunod ni will be the design. I-finalize ang design. Once ma-finalize ang design, then makadto na ta sa architectural kag mga engineering designs, no? Kag parang masubmit na sa OBO. Mayor, can may publicly inform ang pumuloy natin regarding sa design kag ang pwede That is naman. what we talked about earlier. Nga once mayroon ng design, proper consultation will be made. But you know, consultations can only be as much, no? We cannot consult everyone, and we cannot be forever consulting everyone, no? At some point, we just have to decide and finalize the design. Sa 18, ang Comelec gali may groundbreaking area ila design, no? Tapos na ila design. Because may duta kita nga ginpausar sa ila sa Molo. So 18, I think 2 o'clock in the afternoon. Maabot diri ang chairman sang Comelec, si Attorney Garcia, and I think everyone should be invited there para nga makatambong man ta. This is a 4-story building that will house the offices of the Comelec. Sa subong balaan man ninyo ang Comelec, may ari diri, may ari dito, may ara gani sa supermarket nga City Comelec ta. So once nga makomplete na ini, ang regional office ari na di, provincial office ari na di, ang city ari man na di. May several ang mga lote tada bala sa Molo para sa aton nga dira man ang aton nga molecular lab nga bag-o, dira man ang ospital ta, dira man ang OCD, dira man ang ini Comelec, and very recently na ngayo ang PCSO sang ilang usaron man nga para sa ilang opisina. So, since nga may lugar pa kita, ginatag naman ang pausar sa ini nga mga lote. So, you are all invited, no, para sa groundbreaking na sini. Mayor, ang atong nga dengue is already more than 700 cases and may cluster sa pila ka barangays. Anong atong measure? Actually, sa subong ka preparar na ta hydration areas, no? Ang isa naton nga natanaw dira sa Suo. Ginapreparar na subong para nga
dira kita mabutang sa mga pasyente ta nga kinahanglan i-hydrate. Mayor, may update kita, Mayor, sa misting sa mga schools. May bag-o kita nga 700 ka cases, pero gin-report ni Dr. Roland subong kay balan mo si Ann nag-live lang anay kay nag-positive man siya sa COVID. Si Roland subong OIC 700 plus cases pero 400 lang dira ang confirmed. Ang ibanda gina-verify pa. Ang school sige aton nga misting kag fogging na gid na ya, no? Kay para sa abre klase, I think over the weekend they did that, no? And ang mga barangay balang may clustering, hindi lang kita misting dira, ma-fogging gid kita. With this number, Mayor, we consider nga alarming or anong assessment ta sa cases? Well, taas ang cases, no? I do not want to say nga alarming, but taas ang cases ta. And that is also the reason nga naga-prepare na ta sa areas para maka-hydrate kita, no? Kay balaan nyo, ang importante sa dengue, kung magsaka ang imo ilanat, sige imo hydrate para nga hindi ka ma-dehydrate, no? Kay delikado sa kabataan ma-dehydrate. Good morning, Mayor. Si Rene Millanes from Iloilo News Online. Ang pamangkot ko lang, Mayor, aside sa ina nga mga topic, about ni sa House Bill ni Congressman Joey Salcida about sa pagbawal ang House Bill 662. Pagbawal sa mga cellphone sa inside sa school. Anong imo panindugan sa inyo, Mayor? Well, kung nagatudlo ka, importante gin man ang atensyon sa kabataan ara sa imo. Ako para sa akon nagatudlo man ko sa una sang law, no? Ang maayo lang to sa una sang katudlo ko ay pato cellphone. Ite madugay-dugay na to I thought 1983, 84, 85. Sang 86 pag appoint sa akong konsehal sa ako nako ay nako nagsige tudlo, no? Para sa akon ang atensyon sa kabataan dapat ara gid sa eskwela. Ang problema lang siguro how do you operationalize that, no? Because if you have assuming like sa Iloilo City High, Iloilo City National High School, you have a population of mga 5,000 ada sila. Din mo pamutang ang 5,000 nga cellphone. Kag base magbalik ka, lain na imot balikan, no? May lang to iyaya kung daan na to cellphone nyo, pagbalik mo, iPhone nga latest, kundi paslamat to siya. Ako agree ko na, but how to operationalize that might be a little difficult, no? Pero para sa akon, importante nga ang atensyon aragid, no? I think we should all support face-to-face classes, no? Nagapakita nga mga 9 years old, 10 years old, hindi pa kabalo magbasa, ang pila ka tuig nga maay isang face-to-face daw 2 or 3, 2 years nga maay face-to-face kadako gid sang epekto sa education. Ang kabataan, you know, gasako sila bala ma face-to-face. Ang apo ko nga 4 years old gani gadali na maklase kagapon natukuto sa iya ginapakita iya sa ako ng iya knapsack, iya bag. Lingko unod yan na, ang unod sa iya knapsack, face mask, no? Kaya ito yung face mask man siya kung magsulod sa klase. The kids are roaring to go back to school, no? Kaya ito, kadugay na nga nadula sila, wa sila social interaction. Kapin pa ko na ang parents nag-ubrabe, sinupod nila sa balay, tibigid lang, no?
Yes, Arnel? Mayor, ang city schools divisions natin, preparado na. And what's your marching order for the upcoming face-to-face? Preparado na sila, no? And you know, ang isa man niya manami bala sa pandemic, although why man talaga pasalamat ka may pandemic, pero waay sang sablag sa mga eskwelahan. So mga projects na tapos tagid napakayo mga dalan, like sa CTI, na palibot gina naton, hindi na mabasa mga sapatos sa mga kabataan, maglibot na sila sa ila eskwelahan. Ang iban nga eskwelahan sige aton nga balik kay daw ang iban niya matahom na, ang iban kinahanglan pa naton i-improve. Daw kadamo sang naubrata sa eskwelahan, no? Sa duwa ka tuig kay way sablag, way klase, way tanan. Mayor, ano ang mga good practices nga ginaubra naton sa mga barangays nga may ara kita 34 barangays nga dengue free pa sa Subong? Anong mga best practices? Well, ang sa ini nga mga barangay, ang ilang regular nga pagtinlo. Ikaduwa, ang ini nga mga barangay, hindi ni sila mga lowing, no? Damo bala gabasa-basa nga tubig, low lying nga mga barangays. Katatlo, ang ilang nga mga barangay officials shadow active, no? Unfortunately ang dire mga dlagko ta nga barangay sa Molo kag Arevalo, ang Kalumpang kag Kalaparan shadow kadako nga nabudlayan gid sila kag dira ang may mga clustering kita mo man dito sa Balabago, no? Dako man nga barangay nga may mga clustering man kita. Mayor, ano mga parameters, Mayor, nga makadeclare sang state of calamity because of dengue? Gaulat lang ko sa aton nga City Health. Once we reach that threshold in coordination with the DOH, then we will have to declare what we have to declare. May sugpon lang ko about sa school, sir, nga question ni Arnel. This one's from Pearl Lena of PNA. Ano support sang city sa schools this opening? Ano kadako ang local school board fund nga pwede magamit this year? Kag anong aton priorities? Ang first of all, no, anong support? Kaina pa lang, sang ligad pa lang nga semana, nag-meeting na ko sa pulis. Kay preparado ng pulis ta for school opening. I think subungan nga Lunes daw palibot na sa tanan nga eskwelahan na sila. Mayuman kay kadamo na sang nabakalta nga mga patrol cars para sa pulis. So the presence of the police will be there. Ang aton nga school board funds, pagsulod ko di isa na sa issues ng COA, kay daw pila lang ka projects ning na obra sa aton nga SEF, no? Special Education Funds. Te subong daw Mayo aton lakat, ang mga projects ta na pa ubrata kalabanan, no? Siguro masiling ko mga 90 to 95% ng projects ta sa SEF natapos ta na. And hindi lang ko kadumdum kung pilato ang funds ta, basta ang kung pila na dati ginaubos ta na. Kaya ang akong target by September, ang tanan nga mga projects ta, ang mga plano napasaka na sa back, no, para maka-proceed na kita sa bidding. Kita nyo ni kung kisa kada-kadto nyo di may mga plano na yung na-follow up ta ni. Hindi lang ko ni siguro kung general fund ni o kung SEF, pero sige ni nga sulod. Kay by September, kinahanglan masulod na tanan sa back ang mga plano, kay tiisip nga na 45 days, no? Kay ang bidding process 45 days. So September, October, November ma-implement. Question Glenn, ha? Sir, with the
paghihapon sa COVID-19 and then ari naman ang monkeypox. Anong stand din mo, sir, sa propose na pagbalik sa international flight sa Iloilo? Well, si Governor may ara na siya stand na, no? And kami nga duwaya, I always support the Governor in all his pronouncements. Amat-amat lang siguro. Ang klase, kinanlanagin man, ang uli itong CDC ng pagwa na itong bisan positive ka, daw 10 days na lang, no? After 5 days, maswab ka. You know, daw amat-amat na kita pakadto siguro nga ma-endemic na ni. Kung kisa negative ka, no? Parehas ang akon nga gaupod sa akon, negative, gintrang kaso siya, negative siya. Sang mabalik na siya tani, nagpositive siya, sang asymptomatic na siya, you know, mugi na ang kabuhi. Pero iban may igo, iban ay, iban din sa amon sa City Hall, kadua na igo, iban way man na igo. You know, basta importante may vaccination. Kag importante nga nagpagwa ng DOH nga tanan nga expired nga vaccines islan sang COVAX. So kita may mga expired kita nga mga vaccines islan na tanan sa COVAX, and then once ma-allow na sang second dose ang tanan, pwede na tanan maka second dose. Once ma-allow na third dose, ma-third dose naman kita, you know. Though ay man though okay man lang Mayor, after sa 2 years nga na-experience yan ang COVID, ang syudad sa Iloilo preparado kung pareho nga ang pandemya nga naging nadamo nato na experiencehan. Hindi na tani magbalik. Kapoy na. Tani hindi na magliwat sa akon lifetime, no. Why ako nakapinsan nga mo ni klase tubagon ko sa first term ko pagbalik ko mayor. I think it has been very, very challenging for all of us. And unfortunately, so many of my friends passed away, no? Kaya sa una, way patubako natin, subong may ara na kita, may second dose na. Ang kabataan gani, magkut-kutog ina sa school, sa aton nga sports academy, ko kabakuna ka mo, kabakuna na to gali sila. So, you know, once you are vaccinated, you have necessary protection. May number kita, Mayor, kung pila ang ilislanta nga expired vaccine nga islan sang COVAX. Why pa ko nakalista, but you know, tingnan magsiling sila, islan nila tanan, ang DOH na, no, kaduwa na ng pagwa, ang mailis ko no, COVAX. COVID. Mayor, nagnubo ng aton nga growth rate sa nga COVID-19 according sa Okta Research. Nagnubo ng aton nga growth rate dire. According to Okta, nagpanaog na kita. Gin-check ko ang aton nga sa quarantine facilities, gin-check ko kay Gab, gapanaogin man ang cases, no? Subong alas 12, ang cases kagapon do 36 lang to. Subong ang cases alas 12, 4 lang. So kapanaog na gin man. I think cases are going down. Kita among the first nga nagsaka. Daw nag-upod kita sa NCR. Subong siguro kinapoy na gin man. Kapanaog na. Pero of course, face mask ka. Basahan ko to gani sa isa sa Canada to. Optional na ang face mask, no? So diriway ko ga face mask because diriya sa kwarto ko may negative pressure. So ang negative pressure ni sige sulodi sang fresh air, sige mangwa sang hangin diri sa ato, no? So sige niya ang ato ni di nga opisina do parehas lang ni di emergency room sa ospital or sa aeroplano. But kung sa sagwa ka nga upod sa iban or sa enclosed nga iban nga environment,
I think sa subong usargid kita face mask. Ang atong pong survey, paglalanta mo sa kita mo, optional ka mag-face mask. Ginabantayan bala sang DOH nga makalabot kita a certain percentage of our population nga maka-booster na. Once maka 50% kita kunong naka-booster na, pwede na ta maka-optional. Kita ginatanaw kong data ta daw sobra na kita gani 50% but bilog nga population ang ginatanaw nila. Sir, question from Joey of Inquirer, sir. Regarding gapon COVID and monkeypox, how do we ensure that people who wish to visit Iloilo City can travel here safely? First of all, ang monkeypox, ang nabasahan ko so far, it's not as infectious as COVID. Ikadua, kinanlan may ara kagid may gani na, may contact gid ang monkeypox, no. Hindi siya by air nga nagalibot nga pareha sa COVID. So hindi ko tamaan ka worried sa monkeypox, no. And nagpabaluman ang DOH nga nagapreparar na sila para makabakal na sila gani isang vaccine sa monkeypox. So I'm not as worried as monkeypox as COVID. Ang COVID because of the vaccines kapanaog na subong ang aton nga worry sa COVID, no. So far I've not heard of anyone nga naigo sa COVID nga napatay nga vaccinated. May ara ko yan nabatian nga unvaccinated nga napatay recently, no, but ang vaccinated why ko yan nakabati nga nagapatay. Mayor, next question. Good morning, Mayor. Mayor, kumusta magandang hapon niya LPTRP consultation? Ano ang updates mo? Sa ini nga semana may last kita nga consultation sa Kapitolyo. Daw sa buwas bala to 16. Tapos may gina-schedule si SEDFRI Councilor Cabaluna daw sa 23 or 24 nga summit, no. After sina i-final naton kag i-submit liwat sa DOTR. Pero as I have mentioned earlier, I think we will have to suspend it for another 45 days. Ano mo nakita ka Mayor na i-suspend for another 45 days? Ano mga reasons na nakita ka? Submit na pa niya sa DOTR. After DOTR, balik naman niya sa Sanggunian. So, I don't think may time kita. May follow-up, Steve. But we will proceed with it. I think we have done so much consultations already. Sir, question from Joel Franco. Pila ang anniversary bonus ng City Hall employees kag sino ang covered? Basi na laman na to. 3,000, no, kag ang tanan nga regular employees. No, may question ka? Noel, sige. Sa nababatang Mayor? Sa 24. 23. 22? Doon na-announce ko kay nalipat na ko. Oo. Noel, Hello, Mayor. I would just like to ask about the Senator Robin Padilla filing a bill to institutionalize civil unions for same-sex. So, what's your reaction about that, Mayor? I have no objections. You know, ano na ni subong moderno na 2022 na kita. So, why na niya issue? Anything goes. Mayor, may update kita sa recommendations ng City Legal Office nga pasakaan kaso si Dr. Forteza. Ginaprobahan ko na to. I do not know. I will have to check with them.
ang city legal ginpabaluman ko gali nga base buwas magwa na ila findings kag recommendation sa CAVE nga investigation sa Martes, no, buwas. So once nga makakuha na ko kopya, pasa ko na kay Lucy para nga makaskade sa inyo. Pero ang kay Dr. Fortesa, waay pa ko sa ka-check sa legal, I'll check with legal. But may ara kita development dira na ngayo si Dr. Fortesa nga ma-retire siya sa December of this year, no, because may ginabatsyag siya. Sa iya retirement, meron maka-affect pa ang ongoing na conduct ng CPA Sa sa kaso niya. well, depende sa findings sa ini. Pero check ko karon kay ginaprobahan ko na to pagwa ya. Pa-check ko. Basta nagpadala siya sulat sa akong last week nga hasta lang siya December 2022. Kayo ang aton nga pa. Kasi ang mga operational natin kumansa. Ato na to kanday do na, no? Ginahulatan na lang ang elevator, may delay ang elevator kay 5th floor to. May delay elevator because you know the lockdown to bless China. Di daw promesa nila end of the month. Tapos may support kita rin sa National Resilience Council sa iya sa Mega World kag sa SM nga para sa aton nga mga systems dira sa sulod sa command center. Initially up to 20 million, no, sila ya ginlista na to ni Dona, no, kinahanglan niya sila mabakal. Mayor, may mga gin-deploy kita nga police dito and then ginpatakot May sa CCTV. pulis na to ginpatanaw na ko na to kay ang second floor ila na. Pila ka bilog, Mayor, mga police dito? Well, initially daw 15 to nambal nila. Thank you, Mayor. Kag may ano na to, pulis kan. Kompleto na to. So si Donato na to ya galing ti, you know. Di lang ko na yung magkanto to kay wifi elevator. Mayor, ang 3,000 nga bonus for regular employees din ko nga pondo. Ang 3,000 nga bonus na sa mga regular employees din ko Ay, nga pondo. dala na sa general fund. Sir, question from Joey, sir. Last na lang. Ang national poverty rate in 2021 increased to 19%. How do we fare here in Iloilo City, and how do we ensure that people's lives will continue to be uplifted despite visible economic downturns? Ang aton balagi na obra kadamo subong like ang aton nga JPT Escape, may ara kita mga dispersal, no, may rabbit dispersal, may chicken dispersal para sa additional nga protein, no. Why na kita yan nagbamakal sang manok dira naman lang gina-grow naton dason ang mga bata nila mo man gina-disperse ta. May ara kita nga tie up sa DA datudlo kita paano sila mag-grow sang tilapia sa ilang mga ponds, no. Ang skills training naton sige-sige, no, nagperma ko di sang massage, ano pa to, beauty care, kag bread making, no, upod sa Iloilo Bakers Association. And may ara kita nga driving and C2 kag sige-sige ang aton nga tanan nga skills training. We are doing this to make everyone resilient. Nga bisan nga muning sitwasyon, may ara sila skills, makapangita sila trabaho. May ara man kita bala cash for work. Ang cash for work ta gina-target nila subong ang mga drainage nga guba, gabulig sila sa Edescape, gabulig sila sa aton beautification. May ara man kita gina-identify nga mga hatagan sang AX. So we're doing everything and all of these are coordinated with each other. Hindi kita kapili kung ano sitwasyon ta subong, but know that the city government is doing everything under its control together with the national agencies para nga mapahaganagan tang epekto sa aton pumuluyo. May pa. Last na lang kit, sir. Higit.
Si Joey, sir. What are the improvements that are being planned for the bike lanes and any extensions nga gina-consider naton, sir? May ara kita nga nakitaan sa mga bike lanes na nga panas na gid ang iban. Siguro kung may dason kita nga supplemental budget butangan na na fundo, no. Together with the improvements of our sidewalks, no, kaya kita nyo ang imbanta nga sidewalk daw kung kisa redis babaw dugay-dugay manaog naman so saka naman, no. So kayo huntang mga sidewalks ta diri sa Calerial, ang mga bike lanes ta mga panas pa-repaint ta kag siguro ang mga iban nga daw delikado gid mabutang kita mga barriers nga plastic lang. Kita ko sa Pasig daw na pamutang sila. Okay, ang mga taga-Tribune may question. Yes, please. Good morning, sir. Yesterday, nakita ko sa Twitter nga nag-trending ang Iloilo because of sa bike lane, Balahaw. Ano yung mahambal mo, sir? Ano reaction mo about it? Well, first of all, I think why man taga Pabugal, pero we have the best bike lanes in the country. And I think we should be proud of that. Si Justice Leonen Blado nag-tweet dito, no? Katawom na gid man kay may mga areas kita nga nagtanom kita mga kahoy, may mga nagdalagko ng mga kahoy, nagtanom kita mga bulak, nagpamulak na. So, ang area na, especially dira sa Aquino Avenue, no? Halingin pagsulod sa city hasta sa UP, matahom gid man nga lugar, no? And I think kung magpensar ang mga tao about Iloilo, amo na ilapin may ginatanaw. But the bike lanes are not only there. You find the other bike lanes dira sa esplanade naton. And kung mag-bike ka gani alin dito sa Aquino Avenue, makalabot ka diri sa City Hall. Kaya makaagi ka sa mga esplanade naton. Thank you. Okay, thank you, sir. Thank you, everyone.